Radyo Bongo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Bueno, buligan ko kamo nga makagwa. Apang sa isa ka kondisyon. Ano nga kondisyon, Tuyang? Piliin ninyo ako sang prutas nga magamay ang bunga. Prutas nga native kag hindi imported para hindi kamo mabudlayan. May prutas diri imported how? May ara, may santol nga bangkok, may apple guava, kag may Carabao Mingo. Anong itsura ng Carabao Mingo, Tuyang? May sungay nga mangga? Buwa sang lubi, pwede? Kadungol sa imo, Samson. Basta, hindi tama ka dako para hindi ka mo mabudlayan. Sige na, lakas na ka mo, kay mahulat ako sa inyo. Hindi ninyo pagsupaka ang akong kondisyon nga ginahatag sa inyo. Kay base kun hindi na kamo makagwa sa talon nga ini. Si Robert, nakauna siya sa pag-abot. Arin ako, Tuyang. May dala ko nga bunga. Bunga sandatilis. Maayo. Ote, anon ko ni? Ilopos sa buli mo. Ha? Nga ilopot ko sa buli ko? Sige ka reklamo. Basi, hindi ka makapauli. Ate, ilopot ko ni sa buli ko. Total, gamay man lang ni mo.
Ay, tuyang ermitanya, ari na ako. Ano ang dala mo? Ang akong dala iya, bayabas ini. Medyo dako ini nga bayabas, tuyang. Nakita ko. Medyo dungol ka, Kap. Ano ba buhaton ko diri sa bayabas ini, tuyang man? Ilupot mo sa imo alatrasan. Ano? Ilupot ko ini sa buli ko? Tungod amo ini ang paagi. Para nga makagwa ka mo diri sa talon. Sige na. Ilupot na ina sa imo alatrasan. Pero kadako sini tuyang, hindi niya makaigo. Kundi piliton mo. Ate, sige pero dito lang ko sa may likod sang tanom tuyang. Oh, ano, Kap? Tapos ka na? Juan, wala pa gid. Ginapaigo ko pa. Hindi gid magigo. Kadako ginabi kaayo. Pilita nga makaigo! Hindi gid mag-igo. Kadako abi kaayo. Iigod lang ina sa duta. Para nga mapusa. Kay ti, medyo bagnas naman ina. Sa sina, madali ina nga makasulod sa imo alatrasan. Agoy! Kap! Nagaano ka dira? Nagaigod. O ano? Tapos na, Kap? Nakatapos kiban ako. Nakasulod gid man. Hindi. Kalain gid. Do sa may almoranas ako, purti gid kadako. Ano ka, Kap? Nagabuluslo na ang mga mata mo. Makadlaw ka pa. Nakita ko abi si Samson tuwing ilbitan niya. Kang mas dungol pagtusesan sa akon. Nga, Kap? Nakita ko sa punta. Nagapakadto dire. Kag ang dalaya, prutas nga durian. Uy, si Atan, nagalumpat-lumpat siya sa kasadya. Ay, nga ayhan. Uy, Atan,
Naano ka? Hubog ka? Hindi uray hindi ko ubog hindi ko ubog. Lipay lang ko kay nakadaog ko sa promo nga libre nga trip pakanto sa Singapore. Habak mo na. Habak mo nga lima lang kami nagdaog. Di daw ano bala na? Hindi bala? Aba, matuod atan? Ati kun amo, maswerte ka eh. Oray. Kag dason. Masakay kami sa eroplano nga private. Ati, maayo kun amo. Makasakay ka na sina sa eroplano. Hindi ka na manul. Oray. Ang nasakyan ko pa lang tricycle kag slakyan nga jeep mo. Kag siguro mo plan ko ni sakay sa eroplano? Makasakay na ko sa eroplano. Uy, mapalaron ka gid matuod atan. Bisan nga wala ka pulos nga barangay tanod. Kag may diferensya ka sa utok. Pero makapa-Singapore ka pa. Amo dads. Ay, babaw. Grabe ba? Nagahaliat man atay ko sa aeroplano eh. Kanami gali. Uy, lapit lang kami sa langit pa. Amugli ni kon magsakay ka sa aeroplano. Daw ga hiliyatang imo tinae. Kung tane, serve sila direct tuba ba? Para piyo nga madula akong kahilap sa tiyan. Malain nga balita! Hala. Ang piloto, ga plamuti. May diferensya ang eroplano! Kag makross kita sa hindi madugay! Hala. Ano? Mag-crush kita? Hindi. May 5 ka parachute! Maparachute kita para makaluwas kita! May 5 kita ka parachute? Oo! Kag ako nang isa! Pilot ako! Kag kinahanglan makaluwas ako para may makasugid kung ano ang natabo! Malumpat na ako! Oops! Turo! Ako nining isa ka parachute. Saleswoman man gadaan ako. Kag kinahanglan ako sa aton ekonomiya. Kay kung mapatay ako, maputo kita. Sa rurot na ginang Pilipinas. Abaw. Karon, malumpat man ako. Ako naman ning isa ka parachute. Judge, ako? Ako na lang ang masabat sang inyo. Lubong. Gabi na. Karon, malumpat na ako. Ha!
Padre. Duwan na lang ta na nabilin? Kag isa na lang ang presyo to? Oo. Padre. May tuba man sa langit? Naaman to. Kung may tuba to sa langit, Padre, ikaw na lang ang pagamito ko sa prasyot ng ina. Oh! Bisan may patay ko. Basta may tuba lang to sa kalantuan. Okay lang ko. No problem, Dre. Hindi, anak. Hindi kita maano. Duha pa ang parachute nga nabilin. Aha? Dua pa, Dre? Dua pa? Oo, anak. Nasalan sang judge nga parachute ang imo napsak. Maswerte ka, anak. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Sa Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 sa Radio Bombo. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod, ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall #1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bumbo kay pabayluan ko sang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo, number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Edna Magsaon, taga Son 48, Rizal City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium award 650 pesos. Salamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio nakabulig gid ini para sa akon maintenance nga bulong. Ang ako nagitpak sa magamit ko sa akon nga
panimalay. Ilagwanta lang ang kapigado nang gabulig-bulig ko sa tindahan. Kung kamo gusto niyo magdaog, magpasakop man kamo para makaagom man kamo sang premyo. Basta radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usar sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agon nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Radio Bombo! Dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw, padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail.
aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin siyang nagligad. Ginsugiran ako ni Migolando nga may nakras naman sa iya nga isa ka babayi, kag angalan amo si Maris, kag nagaplano naman sila nga magpakasal. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. May sugid ako gali sa imo, Mig Amin. Uy, ano Abi, ina, Meg? Mig, may babae ako nga nakilala sa malayo nga banwa nga ginadulungan ko sa abuno. Mhm. Oo. Amo nang mga mangunguma nga ginadulungan ko dito. Kag Mig Amin, abi mo, may nakilala ako dito kag nakras ako sa iya. Eh, Migolando, basi kon amo mo na gyapon. Basi kon mapaslawan ka mang gyapon, basi bayaan ka naman bala niya, ha? Ah, hindi, Mig. Lain niya si Maris, ya. Mabuot ni siya. Kaya magulang sa akon sa 5 ka tuig, Mig. Eh, amo gali? Oo. Pero naghahangpanay kami nga duwa, Kag Mig, mapakasal kami dayon. Kag nagpasugot man siya nga mag-upod dire sa akon para nga makita ko nun niya ang akon nga balay dire. Ati, mayo ko na mo sinamig eh. Baw kabay pa, Mig, nga matuman ang plano mo? Nga makapakasal ka? Amo matuod, Mig Amin. Pero bisan magulang sa sakon sa 5 ka tuig, okay lang na, Mig, Kag amo ina nga nagapatigid ako iya, nga nila sa magtinunto, kay di may edad sa akon mo. Baw kabay pa, Mig. Baw, kabay pa nga matuman ang handom mo nga mapahamtang na sa malinong. Amo matuod, Mig. Ote, saan mo siya dalon, dire? Hindi lang manghibalaan, Magkahibalo kagin sina, Kay ipakilala ko dayon ikaw sa iya. Amin, nakita ko kaina si Lando nga may kaupol ng babae nga nagasakay sa iya nga auto. Amoy na ang bago nga babae nga pangasawa niya. Ano? Mga sawa naman siya? Oo. Ginsugid niya ina sa akon. Nga mo na eh. Gindala niya diri ang amo nga babae. Abi, kadto isa sa ila. Pangilalaha ang babae nga ato, Amin. Ay, hindi na Ay, anong gwa ko sinaya? Ano ako, maisturbo to sa ila? Ipatawag lang ako sina ni Lando para nga ipakilala ako sa babae nga ina. Gani mahulat na lang ako nga ipatawag niya. Amo gali ining balay mo, Lando? Oh, Maris. Ote, anong masiling mo? Ikaw na maging reyna sa balay nga ini sa pila ka adlaw. Maayo man. Dako. Kabay pa nga hindi ka maghinulsol sa pagpakasal mo sa akon, ha? Kag nga mahinulsol ako. Madugay na ako nga nagahulat nga mag-abot ka sa kabuhi ko, no? Nalipay kita ko, Maris. Nalipay kita ko. O ti ano? Saan kita mapakasal? Kung may grastuhon ako sa atong kasal o galing kiti sa dasong nga tuig pa ito mabayad ang nakautang sa akon mo. Ano nga utang? Ang mga planters bilang nakautang sa akon sang abuno. Ti sa dasong tuig pa sila siguro mapagaling sa ila tubo. Amo gali. Oo. Ti sa dasong tuig lang kita mapakasal, Maris, Kadugay pa sadto. Subong na lang kita mapakasalan do, Apang wala pa ako sang kwarta nga grastuhon. Hindi ka magpalibog. Ako may balo, May kwarta ako nga gastuhon. Ha? May kwarta ka? Sa din ka magkuha sang kwarta? May insurance ako. Pag nang mature na ini,
Gani pwede ko na ini nga makubra. Amo gali? Pilaihan na magkubra mo man? Mga napulo ka milyon. Napulo ka milyon? Ati, kung mo sila mapakasal ta dayon Kag may mabilin pa nga among aton iduga nga kapital sa aton negosyo. Oo, Lando. Gani buwas, makadto ako sa bangko Kubrahon ko ng akon insurance. Baw, wala kagid matuod nga butig. Matuod gigiling nambal mo, Maris? Nakakubra ka sang kwarta mo? Oo. Kagari diri sa akon bag ang kwarta. May gastuhon na kita sa aton kasalando. Oo, matuod, Maris. Mapakasal kita. Mapakasal kita sa madali nga panahon. Kag pagkatapos ang aton kasal, mahanimon kita sa iban nga pungsod. Bangod sa handom ni Maris, nga makapakasal na sila ni Migulando, siya lang anay ang magasto gamit ang kwarta niya sa insurance sa pagpadayon ko pagid. Ang buot mo silingon, dira nagtulog sa iya balay si Maris? Oo kalaslo naman sila mo. Kag wala ka giniyagin patawag? Para nga ipakilala sa imo ang iyang nobya? Ay, makadumdum ka pa bala sina? Abe, pagtulog na ito tasya. Kita pusong lang inang ginainom ko nga beer, ho? Oo, Ay, bilib na ko kay Migulando, Madali siya nga makakita sa babae nga pangasawo niya. Ay, siguro sa mga tinion nga ini, nagakwan na sila mo. Nagatulog. Ano ini? Hindi ako makahulag. Biga po sa akong tiil kag kamot. Kag wala na si Lando sa akong tupad. Ay, kadulong. Lando? Lando din ka. Ano ini? Nga nagapos ang akong kamot kag tiil. Pasigahang suga. Kay kadulong. Hindi ko ikaw makita. Ay, ara. Nagsiga ng jutay nga lampara sa higad kag... Lando? Anong ginahimo mo dira? Lando, ano ba na natapos sa imo? Nga nagangisi ka. Kalang isang panulog mo sa ako na. Kaya nagapos ako diri. Hubari ako. Nakadlog ako, Lando. Ginatulog ko lang kundiin ko patupon ini ginauyatan ko nga mataliwis nga salsalon. Ha? Lando, nagbuang ka na bala? Mapakasal kita. Ara ng kwarta sa akong bag. Kani puiya ko. Puiya ko. Hindi ko na ikaw pagbuyan pa. Bagod nga nakuha ko ng akong gusto sa imo. Anong buot mo silingon? Nang siling ka nga ginahigugma mo ako, Kwarta mo lang ang kinahanglan ko sa imo. Kag wala na ko sang kinahanglan. Tugod kwarta lang. Amo lang inang kinahanglan ko sa imo. Ano? Oh, Diyos ko. Hindi ako makapati, Sine. Hindi. Bukun ko ang ulo mo. Lando! Hindi!
Ginigo ko siya sa ulo. Kag nagwa ang iya nga utok. Kag ang dugo, nagapiswit lang. Kinahanglan, tinluan ko ng kwarto ngayon. Para nga wala sa may makita si Diling kung magpauli na siya rin sa ila probinsya. Kag ang bangkay, isulod ko sa drum nga puno sang alkohol. Tungod hindi na gasolina ang unod sa to, kundi alkohol naman. Sa sina, hindi na magbaho, kag madunot ang lawas ang tao nga isulod ko dira. Migamin, abi magkanto ka ni karon sa balay. Uy, nga man Migolando? Nasubuan ako nga wala si Maris eh. Uy nga ahaw, sa di na si Maris? Nagpauli siya sa ila. Agad nga pahibalo ng mga paryente niya nga mapakasal na kami. Kakinahanglan makatambong sila sa amon kasal. Ay amo gali? Baw, madali na lang gali ang inyong kasal? Mig, kaganahan na ganing tanan eh. Para sa amon nga kasal. Kagula ko sang kaupo dito sa balay, gani ginahagad ko ikaw. Dito kita minom-inom karon sa balay. Ate okay, Mega. Maabot ako karon. Oy, Amin. Wala ko na makita si Maris nga nagapanaog sa ila balayaw. Kag wala ko naman siya makita nga nagasakay sa auto ni Lando. Nga ahaw, mabantayan mo na sa tanan nga oras, haw? Hindi man. Pero wala ko gid siya makita nga ginadulong ni Lando sang auto. Siguro wala ka lang makakita sige lang Mabalaan man na gyapon kay makadto ako dito sa ila. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo akong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines.
Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sang bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Idnal Magsaon, taga Son 480 Rizal City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium award 650 pesos. Salamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio nakabulig gid ini para sa akon maintenance nga bulong. Ang ako nagitpak sa magamit ko sa akon nga panimalay. Ilagwanta lang ang kapigado ng bulig-bulig ko sa tindahan. Kung kamo gusto niya magdaog, magpasakop man kamo para makaagom man kamo sang premium. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Sakop man para maka
Kamusta ang isi sa Inner Beauty, Kayla? Oh, ba? Nga nakahibalo ka sa ngalan ko? Ginsugiran ako ni daddy mo. Kayla ang ngalan mo. Kag Buffy ang hayo mo. Hindi ba la? Oo. Matuod, ina. Matuod bala nga ikaw ang ex-girlfriend ni daddy sang una? Oo. Di, nga nagbulagay ka mo? May butang lang nga hindi kami mag-ayuhay. Gani nga nagbulagay kami nga duha. Di, may boyfriend ka na? Sang una may ara. Pero subong, wala na. Masako ako sa obra eh. Kag nagabakasyon na ako diri. Amo gali? Mamangkot gali ako sa imo. Ano ina? Naluyag ka pa kay daddy? Ay, kakon. Hindi ko masabat, ina. Hindi ko pa mapatod ang kaugalingon ko eh. Isa pa, kadugay na sadto. Madugay na sang mag-boyfriend kami. Kun magpanghaluyag si daddy sa imo, batunon mo siya? Buffy, si daddy mo, may girlfriend na. Si Marietta? Duh! I don't like her. May nga aman. Basta,
Hindi ako maluyag nga siya ang akon mangin stepmother. Buffy, diin ang biological mother mo. Ambot. Pero siling ni Daddy, mabalik siya sa pila ka adlaw. Sang una, didto kami naga-istar sa isa ka syudad. Apang si Daddy, nagsiling nga babalik kami diri sa San Isidro. Para nga kung magbalik siya, mapos niya kami nga matultulan. Amo gali? Amoy na, nga nagahulat ako sa iya pagbalik. Amoy na, nga hindi ako maluyag nga sila nga duha ni Marieta ang madayunay. Pero, kadugay magbalik kay mami ko. Kagsiling ko, basi ko nalimtan na niya kami. Kung kaisa, nagasunggod na gani ako sa iya. Bangod sa ginhimo niya sa amo ni Daddy. Kag abi mo, si Daddy lang ang naga-celebrate sang akon kaadlawan. Kag dason, nagapadala sa akon si Mami sang happy birthday nga card. Nagapadala siya sang happy birthday nga card? Oo, nagapadala siya permi. Dason, may kwarta pa. Kwarta pa, gid? Oo, may kwarta pa. Amoy na nga akong ginabaton, permi. Pero, amo lang ina. Wala na ako nagakinahanglan sang kwarta. Si Mami lang ang kinahanglan ko. Kagkuntani. Pareho man siya sa imo. Kagwapa sa imo, no? Buffy? Nga nagahibi ka? Nasubuan ka man balas ang natapos sa amo ni Daddy? Oo. Naluhoy ako sa imo. Thank you, ha? Kaayo man gali sa imo. May aari na gali ang inyo balayo. Thanks. Bye. Thanks, kid, ha? Bye, Buffy. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Bombo Radyo Bacolod.